Ini ang Digicast Negros 10. Ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region ang amo ni kadulong sa inyo kagyani ng aton nga mga top stories of the day. Today is June 23, 2025, Lunes nga adlaw. Sa masobray sa kagatos ka mga migrantes OFW sa Israel, wala pa sanuyag magpauli sa karon. NPA nag-ako sa pagpatay sa duha ka mga persona sa Banwasang Tuboso. DNR Secretary ginabisuhan ang tag-iya sang palm plantation sa kanto nga mag-comply sa tanan nga mga permit. Mga pagtayog sa bulkan Kanlaon, nagdamo na naman. Kag sa good vibes, 71 anyos nga lola sa Sagay City, nag-graduate sa college. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pagsulod sa 6-kilometer extended danger zone sa Bulkan Kanlaon, ang isuspend anay sumugod buwas nga adlaw. Sunod sa Regional Task Force Kanlaon, ginapaiway anay nila ang pagsulod sang pumuluyo sa 6-kilometer extended danger zone para sa ilang farming kag livelihood activities kasunod sang pagsaka na naman sang volcanic earthquakes nga na-record kag pagdubo naman sang sulfur dioxide. Sa Kanlaon Bulletin, yung pagwa sang DOST FIVOX sang 5 a.m. sang Domingo tubtub 5 a.m. sang Lunes nga adlaw, 67 ka mga volcanic earthquakes ang na-record. Ang sulfur dioxide naman yara sa 755 tons per day, kag ang plume 950 meters ang kataason. Voluminous kag may padayon nga digasing. Patag ni Office of the Civil Defense Negros Island Region Director Donato Sermeno III, maka-alarma ang among mga indicators base man sa mga natabo sa mga nagliligad. Rason kung nga ilaan ay gin-suspend ang pagsulod diri until further notice. Padayon nga ang hugot nga ginabantayan ang mga entry points sa 6-kilometer extended danger zone. Ang experience naton sa the last two minor eruptions, amo na mga indicators do buhi ang sulfur dioxide emission kag damo iyang volcanic earthquakes. So nakita namon nga daw hindi lang similar pero mas damo na subong sa pagka dumdum ko do amo ni pinakadamo nga volcanic earthquakes mga 60 plus. So medyo alarming ang ang mga indicators. So that's why better na lang mag-suspend na kita. Sa number 9 naman, re-elected Binalbagan Vice Mayor Marian Mirasol handa nga magtrabaho. Kaupod si elected Mayor Emmanuel Aranda para sa ikaayos ang banwa pero may paandam siya sa nagdaog nga alkalde. Klaro ni Mirasol, ini basta para lamang sa good governance kag wala sang iban pa nga tinutuyo. Pahanumdum niya, mayorya sa sangguniang bayan kaalyado nila lakip ng SK kagang ABC o Association of Barangay Captains. Ginlutos ni Aranda ang banan ni Mirasol nga si incumbent Mayor Alejandro Mirasol sa nagligad nga May 12 elections. Nakapanumduman siya gani suno sa iya, kamagupod na lamang retiro sa iya nga bana ugaling kay nakuha niya ang mandatos gikan sa pumuluyo, siya ang padayon nga maga-serbe sa ila. Basta for the good of the banwa, kag good governance lang, we will work with him. But if he tries to do something fishy, I'm sorry. We have the majority. I have 5 SBs, 1 IPAM. We have the SK and the ABC. So good governance lang ginakami. Hindi man mangin obstructive ang inyo maging working relationship with the mayor? Hindi man. Kaya may executive functions. Ang amon sa legislative is just loans and other supplementary budgets that she's asking for. If we see that it's within the right, okay man lang. Pero kung ipatulon sa amon balaban, I'm sorry. Sa number 8, Bacolod LGU ug SB Corporation nagtukod sa kasugtanan para mabuligan ang mga magagmay nga negosyo para sa financing program. Hindi tanan nga mga magagmay nga negosyante ang may oportunidad nga makahulam sang kwarta para dugang ukon pang kapital sa negosyo. Ganiluyag sa Small Business Corporation nga sila ang mabuligan
ang mga pareho sa mga micro, small, and medium enterprise upod ang Bacolod City LG. Insiling ni SB Corporation President and CEO Roberto Bastillo nga sa bulig sa Local Economic Development and Investment Promotion Office sa syudad, target nila nga matagaan oportunidad nga makahulam sang kwarta ang mga SMMEs. Ang SB Corporation isa sa mga financing arms ng Department of Trade and Industry. Sa ginpatigayon nga roadshow, pila ka mga applicants nga loan beneficiaries ang nagbaton sang cheque. Upod sa ceremonial signing sang kontrata si incoming Mayor Greg Gasataya nga nagapati nga dako ang mabulig sang financing program para mas mapasanyog ang negosyo sa syudad. Nagtambong man sa roadshow ang mga city officials katapos ang business sector kag mga fisher folk and farmer organizations. So probably we can come up and have a desk diri Okay. para mabulikan sila. Ang pinaka-challenge diri ang mga requirements, pag-submit sa mga business permit, kag iban pa lang ang mga feasibility, so the city can assist as well as SB Corp. Yung banks lend at very high amounts, 10 million and above. So we serve the market that is not served by the banks right now, and is also not served by the digital online lending platforms, and that's where the bulk of our small businesses are. Ay, sabi namin kahit kalahati ng mga businesses dito sa Bacolod pwede na. Sa number 7 naman, isa ka notorious nga kawatan sa Bacolod City na dakpan sa isa ka drug buy-bust operation. Ang amo nga persona, makapila na kabeses nakuhaan sa video nga nagapanaka sang mga balay. May report si Sheila Hilera Braga. Bulan sang Mayo, nakuhaan sang concerned citizen sang video ang ini nga lalaki nga nagataklas sa pader sang sini nga apartment sa Purok Himaya, Barangay Alihi sa Bacolod. May tabon ang mga guya sang lalaki kag nauna niya napilak sagwa ang mga binagtong nga nakuha niya sa sulod sang balay. Bulan sang Hunyo nakuha naman siya sang CCTV video nga nagahaboy palapaw sa pader sang iya mga kinawatan kag nagataklas pagwa sa pader. Pero naubos ang suwerte sang sini nga lalaki. Nadakpan siya sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang katapos ang City Drug Enforcement Unit sa Barangay 30, Bacolod City, Biyernes sang hapon. Suno kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., pamuno sang CDEU, may 6 ka robbery cases kag nakaagi na dakop bangod sa illegal nga droga ang sospetsado nga si alias Joseph sang Iloilo. Nagpalagyo si Joseph gikan sa Iloilo matapos madakpan ang upod sini nga si alias Negro. Apang na monitor sang otoridad nga yari naman ini siya sa Bacolod kag nagabaligya sang iligal nga droga. Nakuha kay Joseph ang 115 gramos ang ginasuspetsyohan shabu nga may standard drug price nga 782,000 pesos. Ginako ni Joseph sa katapos sang media nga siyang nakuhaan sang CCTV nga nagsaka sa pader sang apartment sa Alihis sadtong Mayo kag sini nga Hunyo. Detained na siya karon kag magapangatubang na naman liwat sang mga kaso. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros. Sa number 6, pag-usisa naman sang drainage system sa mga real estate developer sa Bacolod City ang istriktuhon na sa syudad para mapahagan-hagan ang problema sa baha. Duha ka mga sapa sa Barangay Mandalagan ang natalana nga hawanan sa Department of Public Works and Highways sandig sa hinyo ni Congressman Greg Gasataya para mapahagan-hagan ang tubig baha. Sa tion nga magbunok ang ulan, magluwas sa dredging operation, luyagman sang incoming mayor nga mausisa kag striktuhan ang mga drainage system project sa mga real estate developer agud mapaiway kag mapahagan-hagan ang problema sa baha. Nagligad lang sa semana sa nagreklamo ang pamilya sang agrarian beneficiaries sa Barangay Mandalagan matapos nga sa ila-duta ginpagwa ang tubig baha nga nag-awas halin sa makaiping nga mga subdivision. Gindugang ni Gasataya nga natalana siya nga magsapul upod sa office of the building official para mapatpat ang mga tikang bahin sa pagpasiguro nga hindi ang syudad ang masami nga manabat sa problema sa baha sa mga realty developer. Actually sa mga developments subdivisions, malls, and what have you, nga dapat they should have their own drainage system. Kaya di pwede nga yangot lang nila sa syudad at sa national government nga drainage. Especially dalagpogin kayo ng mga developments. Kaya tendency, ang volume sa tubig ng gasolog, hindi na masarangan.
Sa number 5, duha patay sa mabunggong isa ka motorsiklo sa poste sa Banwa sang San Enrique. Ginbawian sang kabuhi ang driver kag iya angkas matapos nga nakabunggo ang ginasakyan nila nga motorsiklo sa tubang sang isa ka gasolinahan sa Dalan Rizal, barangay Poblasyon sa Banwa sang San Enrique, pasado las 4 Domingo sang kaagahon. Dead on arrival ang driver nga si Stanley Espin samtang nadala pa sa ospital ang iya angkas kag ginkilala kay Raymar Gial apang napatay. Papauli na kuntani ang duha padulong sa ilang balay sa barangay San Isidro, Banwa sang Pontevedra sa naglapaw ang ilang motorsiklo sa kurbada nga dalan kag nakabunggo sa poste sang Noseco nga kahoy nga nara. Suno kay Police Lieutenant Dante Eslit, Deputy Chief of Police ng San Enrique Police Station, may kadasigon ng pagpadalagan sa motorsiklo rason nga sila ang naalang-alang. Nakaangkon sang head injury si Espin samtang nagtabog naman si Gial kag naigo man ang iyang ulo sa simento. Sa number 4, NPA nag-ako sa pagpatay sa duha ka mga persona sa Banwa sang Tuboso. Patay ang duha ka mga persona matapos ginpang tiro sa wala pa makilalaan nga suspect sa merkado sang sitio Stop Aguinaldo, barangay San Isidro sa Banwa sang Tuboso, Domingo sang aga. Ginkilala ang mga biktima nga Sanday alias Elias, 56 anyos isa ka negosyante kag alias Jobert, 41 anyos nga utod sang isa ka pulis. Siyenda sa lugar kag nagapungko si Elias sa ginapwestuhan sini nga iya ginabaligya nga uga sang nagpalapit ang suspect kag siya ang gintiro. Samtang magarespondi kuntani si Jobert nga may karinderya malapit sa lugar apang ini ang gintiro man sa mga armado. Ginsiling ni Police Captain Rene Boy Eduardo, officer in charge ng Tuboso Police Station, wala pa sila sa identity sa mga suspect kag padayon pa ang investigasyon sa motibo sa krimen. Sa ginpagawa naman nga statement sa Roslyn Jean Pele Command sa New People's Army, ilagin ako ang pagpatay kay Elias nga suno sa ila isa ka spy sa militar kag kay Jobert nga ila naman ginaaligar isa ka drug pusher. Sa number 3, isa patay, duwa pilason sa karambola sa mga salakyan sinigid lamang hapon sa Silay City. Dead on arrival sa ospital ang pasahero sa tricycle samtang pilason naman ang driver kag isa pagid ka pasahero matapos ang pagbungguanay sa Dalan Luksin, Barangay 5 sa Silay City sinigid lamang nga Lunes ang hapon. Suno kay Police Lieutenant Grace Eran, Administrative Officer sa Silay Police Station, imbulbado sa insidente ang duha ka tricycle, isa ka pick-up kag isa ka SUV. Ginausisa pa kung ano ang natabo kag nga ang nagresulta ini sa karambola. Kinabulong pa sa ospital ang duha ka mga nasamaran sa mga insidente. Nagapanugyan naman ang kapulisan sa mga motorista nga maghinay-hinay lang sa pagmaneho sa dalanon para makalikaw sa bungguanay. Sa number 2, nagsulat na kag nagsabat sa kay Governor Eugenio Jose Lacson ang tag-iya o management sang palm plantation sa Banwa sang Candoni kag nagpasalig nga maga-comply sa ilang ECC. Inisunod sa kay Governor Lacson sa interview sa media sa Lunes sang aga. Iyaman ginsilingan na sugilano na nila ni Environment Secretary Rafael Lotilla kasunod man sang iya nga pagsulat sa iya kung sa iya nga magpatunga sa issue angot sa Senda Asia Plantations Incorporated nga mao nag-operate sang palm oil plantation sa Candoni. Ginsiling ni Lotilla suno sa gobernador nga siya ang nakasugilano na sa tag-iya sang kumbuyahan kag nagpahibalo ini nga sila mag-apply para sa nagakaigo nga ECC kag nagpasalig ang happy sa Tiglikom nga sila ang magabuhat sini. Ang quarry activities kag iban pa nga earth moving activities lamang ang ginapauntat sa karon. Padayon naman ang activities may kaangtanan sa palm oil plantation, damlag pa. Inservice ang Environment Management Bureau 6 ang cease and desist order sa mga earth-moving activities sang happy. Ginahulat pa sang EMB ang gikan sa DNR bahin sa kaundan sang IFMA o kon Integrated Forest Management Agreement Area nga nag-grant sa happy. Dapat atong natamnan na, continuous na siya. No? So I don't think it will affect the present labor force, no. Of course, their target is a really wide, big
plantation area, no? So di na siya ma-delay. No? But just the same, we've been telling them also, and by the way, they wrote back and say that they will stop earth moving, and that they will comply with what we're requesting, no? And especially ang ECC. Last week, I also talked to Secretary Lutilla. He called up just to tell me that he has also talked to the owner, and he has also informed the owner to apply for the necessary ECCs. So the owners naman is ready to do so. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May masobra sa isa kagatos ka mga overseas Filipino workers ang taga Negros kag Bacolod City nga yara karon sa Israel. Pero wala sang ni isa sa ila aluyag magbalik diri sa Pilipinas. Sa 121 ka mga OFW sa Israel, base sa datos ng Overseas Workers Welfare Administration, 90 ang gikan sa Negros Occidental kag 31 taga Bacolod City. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, wala sang ni isa sa ila karon ang luyag ukon ang nag-signify nga magpauli sa Pilipinas. Padayon nga bukas ang help desk sa probinsya sa mga apektado nga OFW sa konflikto sang Israel kag Iran. Hindi lamang bukas ini sa mga OFW sa Israel kundi pati man sa Iran kag sa kaiping nga pungsod sang Jordan. Dugang pa sang gobernador, ang national government ang nag-facilitate na sang tanan kag nagabulig sa kinahanglanon sa mga apektado. Sa idalom sa Alert Level 3, ang mga Filipino sa Israel ang ginahaylo nga magpaidalom sa voluntary repatriation. Ginapaabot ang tikang sang Iran kasunod sa pag-atake sang Estados Unidos sang Domingo sa key Iranian nuclear sites. As of June 22, sa post ng Philippine Embassy in Israel, may isa ka Pinoy ang yara sa kritikal nga kondisyon, isang mayara sang moderate to serious injury, kag anom ang na-discharge matapos mabulong bangod sang minor injuries. May 127 ka mga Filipino ang nadulaan sa ilistaran bangod sa missile impact. 118 ang gin-transfer sa temporary housing accommodation, kag 9 naman ang gina-process para sa resettlement. 26 naman ka mga OFW ang nagpaidalom sa voluntary repatriation. Damlag pa, may isa kagatos ka iban pa nga mga pilgrims kag estudyante ang na-repatriate na. May 50 naman ka mga kumpirmado para sa masunod nga repatriation. 121, 31 of them from Bacolod, okay, and none of them wants to come back. Okay, wala pa naman. That's why what I'm saying is that the help desk is open to assist, no? In case they change their mind and want to return. We can see naman sa national news is that the national government is already on top of the situation and ready to receive our Filipinos who wants to come back. But for now, there is a Negros Occidental. Nobody has signified their intention to go home. Kag sa good vibes, wala siya makatapos sa pag-eskwela kay nagpaiway para sa iyang mga utod. Nagtrabaho siya bilang kabulig sa sulod sang balay. Sa edad nga 57, nagbalik siya sa high school kag sa edad nga 71, nag-graduate siya sa college. Aton kilalahon si Nanay Lucy sa Sininga Report. Diri sa may sitio Intaplan sa Barangay Himugaan, Baybay sa Sagay City, nagapuyo ang 71 anyos nga si Lucy Gonzaga. Nagaisahano na lang siya nga nagaistar sa Sininga Balay. Nabalo na siya. Ang pagsagod sa manok ang ginakasakuan niya. Pala istorya si Nanay Lucy. Wala preno kung makasugod na sa pag-istorya, ilabi na sang iya nga kabuhi. Paano abi? Kay shadow ka colorful sang iya kabuhi pang MMK. Istorya ni Nanay Lucy, elementary lang sadto ang natapos niya kay kinahanglan niya magpaiway kay hindi na sila mapaeskwela sang iya nga mga ginikanan. Ang duha niya ka mga utod, nagpadayon sa pag-eskwela. Siya naman, nagtrabaho bilang kabulig sa sulod sang balay sa Bacolod City. Grabe gid ang ako niya nagpaubos ko sa mga utod ko sila nakatapos ako wala. Amo nagibiyan ko nga. Budlay ganini kun may ang ginikanan daw medyo may pabor nga kabataan. Naglabandira ko. Mo gito ya ang ako na.
Ma-high school ko, hindi ko high school. High school ka dapat, pero naglabandira ka. Nag-ubra ko, 14 pa lang edad ko. Sa diin? Sa Bacolod. Naglabandira ko, nag-ubra ko sa tao. Bilang bala, siling nilang pamid. 57 anyo siya sang iya ginadulong sugat ang iya nga mga apo sa eskwelahan. Nabatian niya nga pwede gali maka-eskwela. Bisan ang mga kaedad niya, kag pwede mag-modular. Nagpa-enroll siya sa high school. Nahuya ko sa kaugulingon ko, kag sanggab kag dito ko balasar, pa-enroll ko sa high school, gakurog ko kag inkulbaan, kay sining ko basi. Nagsiling ko sa kaugulingon ko, hala basi, nagpahuya-huya lang ko, hindi na ako magbadayon Pero nagsiling si Ma'am Romo, nga nabalang ko galing nga supervisor na siya, nay, pagpiri niya. Pagpangwa na bala, sir, nagapulong ko ng tanan-tanan ng estudyante. Di nakita niya nga daw kalamalaman, kaya ang ako ya, tigulang na ang ikwentro ko, hoven. Pamangkot siya ko, sir niya, nay. Ano imo tinutuyo nga sa edad mo nga 57 kay gipamangkot ka 57 ka na nga nakandong ka pa mag-eskwela. Hinakon, ma'am, kulang gid ko ma'am sa hibalo. Hindi pa man ko guro mapatay, maeskwela ko, ma'am. 2019, natapos niya ang senior high school. Nagsulod siya sa college sa State University of Northern Negros sa Sagay City, kag nagkuha sang kurso nga Bachelor of Science in Fisheries. Pandemic sa nag-umpisa siya sa kolehiyo. Modular man siya sa gihapon tubtub, nag-face-to-face na. May kabudlayan sa iya nga pagpangita sang pamlete sa kada adlaw. Gani, nagabaligya siya sang tinapay sa ilang nga eskwelahan para lang may income nga magamit pamlete. Pagpamaligya ko. Anong ibaligya mo? Tinapay, utangon pa na sa classmate ko. Sa klase? Gabaligya ko para support sang college na ako tinapay, sang sa senior high ko suman. Kaniwang na ako, kay mata ko alas 2, maluto pa ako, mapakpa ko. Bitbiton ko pa maabdan. Di na ginakumpra mo na? Akong ginabakal. Ginabakal ka ginabakal sa klase. Ginautangan ka mo sa classmate mo. Di sang college na, tinapay na, kay magsuman, makalit na ako, ang college nga naan, kabuday nga malit ko, kagunason malit ka. So kabaligya ka sa klase? Mga pupils, mga ka-classmate ko lang, pero utangon pa na nila. Isa kabis, nakakita ko, na heart ko kay, sukton ko sa ahopulo niya, wala pa ko napapadala, wala pa ko withdraw. Na ako nalano man, imo man ang balibaran ka. Wala bala ko kapital ga. Wala siya nagaupod panyaga sa iya nga mga classmate, nahuya siya kuno sa iya nga balon. Abi mo, sir, wala ko gaupod kaon sa classmate ko, halin sang grade 7 ko. Kay tungod? Dumaano na sila. Kung sa sir, balon na nga, pulo sa ugang pandirito, may mantika na nang araan pagtatis. Kay ang ila na sir sudan, kung magpungko sila sa kantin, may soft drink, ang ila gina-order kung kaisa mga nila, ga, mahuya gid ko, sir. Pero initanan, ginhimo niya nga inspirasyon para magpadayon. Isa pa gid kahangkat sa iya among teknolohiya. Mahinay na siya sa pagkopya sang notes. Ang iban nga assignment, online pa. Pero nangita siya sa pamaagi. Nagpangayo siya sang bulig sa isa ka pastor nga nag-donate man sang cellphone sa iya. First time niya makagamit sini, pero gintun-an niya. Natun-an niya man ang social media para may kalingawan. Naga-Facebook, TikTok, kag Messenger siya, pero extra siya sa paghalong batok sa fake news. Di ba mangkot ko, kabalo ka magambal, magpili kung anong fake news o kung hindi, mabalaan mo na subong. Sa Facebook, mabalaan mo kung anong fake news kag hindi. Paano mabalaan kung fake news, be? Hindi pa gid sagad. Pero paano lang, ano ginobra mo kung gaduwa-duda, kapag bimigyan na post, party sa balita, kung matsyag mo piki, anong ginobra mo? Hindi ko na lang nagpedayon. Wala kagapati na lang? Wala na lang kay, may minog silinga, hindi na. Nangin mahapos ang tanan, sang naka-online na siya. Nagupod siya sa lakat sang teknolohiya, kag sang Biyernes gid lamang, nag-graduate na siya sa college. Gonzaga Lucy R. Dako ang iya kalipay kay ang tanan niya nga pag-antos nabalikan na. Luyag niya kung tani nga ma-inspire niya man ang iya nga mga apo kag iban pagid nga mga kabataan nga maningwa para matapos ang pag-eskwela. Hindi nyo pagsayanga ang inyong panahon. Kaya ako gani, o tigulang nakita nyo. Daw hindi na ko kasaka kay gabatsag na kostohon ko. Pilugin panihuaan ko gid. Kay ang akong mga apo para among ibinin ko sila nga legasya. Nga ang silulan nyo gani, biskan pigado. Pero kami nagpasaway pa kay Lula. Siling ko, kung mahimo pa lang ang diploma ko, party-partihon ko sa inyo. Para nga madumduman niyo ako bisanaran ako sa galong sa duta. 71 na siya pero luyag niya makatrabaho para maka-income. Plano niya magpalapit sa mayor sa Sagay City para matagaan man sa trabaho kag ma-practice ang iya tinun-an. Para sa iya, kung nasarangan niya ang mag-eskwela, masarangan niya man magtrabaho. Ini na lang kuno ang kulang para sa iya nga ma-eksperyensyahan niya man ang magpang-empleyo.
Congratulations kay Nanay Lucy. No mo naman ba kaya sana all gusto matapos ang pag-eskwela. Shout out anay sa ating live viewers sa buong hapon. Si Romy Castillo, good afternoon. Digicast Negros watching from Barangay 29 sa Bacolod City. Jubea Yap Janala, mayang hapon. Digicast Negros, mayang hapon. Sir Ruming. RH Tata, good afternoon. NIR. Si Sir Nene Grande, mayang hapon. Lindol Sunyo, mayang hapon. Negros. Hensley Cecil Alguna, Mumbai, good afternoon. Digicast Negros, NIR. Sir Ruming. Maricon Songkip Valedores, mayang hapon. Sir Ruming at mayang hapon. Negros Island Region watching from Fairview, Quezon City. Salvador Española, mayang hapon. Digicast Negros watching from Hinigaran, Negros Occidental. Si James Mondihar, mayang hapon. Digicast Negros. Maria Fe Panaga Baredo, mayang hapon. Digicast Negros, God bless us all. Mayang hapon man sa kaya Sir Bambi Ingson, kag Romel Mahilom Galyo, mayang hapon. Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.